Nagpahanumdom ang Regional Anti-Cybercrime Unit sa publiko nga maghalong sa mga ginatawag nga love scams. Ilabi na, subong nga Valentine's Day. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Richard Adonis Abawel, Chief sang Regional Anti-Cybercrime Unit 6, kalabanan sa mga nangin biktima sang love scams amo ang mga senior citizen kag mga individual nga nagapangita sang partner. Payag pa ni Abawel, ginahingalitan sang mga perpetrator ang kahungayon o kung kahuyangon sang isa ka individual. Gani sunod kay Abawel, hindi basta-basta magatag sang salig o kung hindi mag-asa kung mabala na nga daan nga too good to be true ang mga promisa nga ginahatag sang isa ka tawo. Ini ang ginakabig nga isa naka-red flag kag may motibo na sang pagpang-scam. Sa Iloilo, may amo na sini nga mga kaso suno pa sa Raku. Apang dugang sini, mabudlay madakpan ang yara sa likod sang pagpang-scam. Bangod nga nagagamit ang mga inisang peke nga identity kag peke nga accounts sa social media. Bangod diri, ginapahanumdom sang Rakusik sa publiko nga paminsaron gidanay sang maayong sitwasyon kag hindi lang magpadala sa tagipusoon o kung singgit sang emosyon. The usual na mga victim dito, unang-una naghahanap ng mga partner in life, ino-opera ng mga, kunwari, they will buy mga properties dito. Papadala ng pera. Mag-open ka dyan ng account mo. Then, doon na magtuloy-tuloy yung scam until such time na instead na sila yung makatanggap ng pera, sila na yung nagbabayad ng kung ano-anong fee para ma-withdraw ko yung mga pinadala ng foreigner. Parang may tatawag na you have to pay these taxes para ma-withdraw mo yung pinadala ni ganito ng boyfriend mo. So naman ang red flag if it is too good to be true, then it must be a scam.